Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mustoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istoryas niyo subong tawag siya Herrera for Men. Iyan ni siya ni Carolina Herrera. Panlalaki ni siya pero kung luyag mi siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag udit walet ni siya butang balon layo palang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga makahang nga tobacco. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon, lavender, rosemary, kag neroli. Ang lemon, aslom nga citrus. Tapos lavender, presko kag tinlo nga nota. Rosemary, manamit nga nota kag ginagamit sa pagluto. Tapos neroli, nang may pagkapait na siya nga citrus kung simutan na. Kag for the mid, we have clover, geranium, kag cloves. Ang cloves, amo na siyang mainit nga makahang nga nota. Tapos geranium, berde nga rosas. Tapos clover, nang matamis na siya nga do berde nga bulak na. Kag for the base, we have tobacco, sandalwood, kag ambergris. Ang tobacco, amo na siyang masimutan mo sini nga pahamot, no? Nang dumay pagkatamis na siya nga herbal kung simutan. Tapos sandalwood, oriental nga kahoy, kag ambergris, maalat kag mainit nga nota na. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!